The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:04. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Puwerte katugnaw sang palibot. We have Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Oh, action ba yun? O sige, mayong gabi. Mayong gabi sa aton mga listeners. Ari, lakat sa aton tiyempo sini nga gabi. Lunes kita karon, Pebrero 28, baw katapusan nga adlaw no sa Pebrero. Trough sang low pressure area nag-aapekto na sidlangan nga bahin sang Mindanao, partikular sa Basilan. Sulo kag Tawi-Tawi. Upod na kita dire kag ang shear line ari sa nag-aapekto sa Kabisayan dire sa aton. Nga ang idulot niya sini magalumon ang kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. So duwa ang ginahalinan sini shear line kag trough sang low pressure area. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang aton kapungsoran nagapabilin nga may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ni siya na ligwin nga mga pagbulan o kon pagpanaguob nga halin iniya sa easterlies kag localized thunderstorms. Ang diri sa nasidlangan nga bahin sang Central kag Southern Luzon, nasidlangan sa Kabisayan kag Mindanao, nagaatubang sa baybayon sa Pasipiko ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin alin sa naaminhan nasidlangan may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Subong man ang Northern Luzon, kasarangan man hasta sa may Kabaskugon nga huyop sang hangin magahalin naman iniya nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan nga may kasarangan man hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri sa iban nga bahin sa aton kapungsuran upod kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan nagapabilin nga ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa naaminhan nasidlangan sa gihapon. Kag amo ni mabatyagan naton sa kabugbusan sang isla sang Negros. Kalmado ang aton baybayon nagapabilin ara sa makanay asa sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Pero wala kita gale warning advisory dire. Kag alas 9:20 alas 9:24 sini nga gabi ang taob naton 1.6. Ang unas magabalos alas 5:18 buwas sa aga 0.0 metro. Kag siyaring adlaw nagpahuway alas 5:54 sining hapon magapakita naman ni siya alas 5:59 buwas sa aga. Ari ang ginasilang mga katugnaw. Oh, yes. Ang aton nga temperatura nagapanaog na sa 24. Dason 32 kag ina. Ari na siya sa 29. 24 hasta 29. So 75.2 hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. Nagnubo ang aton temperatura. Ang muna ang batyagan natin katugnawon sa tungang gabi kag sa kagahon. Talagang tama nga tugnaw ga lang usog punta sa mga tao. Way na ko gabol. Way na ko ga electric fan. Oo. May man makabawas-bawas balayran si Nico
Oo, gani. Dugang na 3 ka pisos da, no? Oo. Mayo man ya. Sige. Pero ining mga pag-ulan-ulan, Sir Gan, LPA, way manigid tublag sa aton na so far? Aha. Ari saya sa dalom sang Mindanao daw rira siya dayon sa may Java, Sumatra bla. Te ang sirkulasyon sang hindi man niya sirkulasyon kay low pressure area pa man siya. Malapit siya sa mga Davao region, Davao Oro, South Cotabato, Aha. Zamboanga Peninsula daw arada siya. Mhm. Pero labot kita diri sang iyang trough kun kaisa ang sigad sang low pressure area. Aha. Dason ang shear line epekto ini siya sang ginatawag tanga LPA man kag frontal system northeast monsoon kag ang northeasterlies nagatabo Mhm. ang hangin amihan kag ang easterlies mapaang hangin sa baybayon sa Pasipiko. Aha, sige. May man na mabulubog na, wan man na alimpuduhan ta. Puro, dugay-dugay da, no? Si Mana Santa na, sigurado, gid ko ba, si magtagi, di ning init, bla? Oo. Nagtawon ta. Nagtawan ta, no? Kaya may laninya pa kita. Aha, sige. Sir Gan, salamat, gid. May Sige, gabi. welcome ngayong gabi. Yes, sir. Action Firing Line. May man bulubog na palibot ta. Kag mabugnawan man ang ulo bla sang presidente sang Russia para maguntat ang gyera to. Pero anyway, sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalam sang taytay kilid sang kasuban kag kabakesan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City Jess na sa aton sining pagpangalagad subong Lunes katapusan nga adlaw sang Pebrero 28, 2022. Action Firing Line. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga komento kag mensahe. Ang akon pamangkot sa buong gabi, pangabay lang ko sa aton nga mga listeners kag sa mga nagapamati via radio and Facebook Live, hatagid comment para manami ang aton sining discussion mga kaksyon. Ang pamangkot ko sa buong gabi, kinahanglan bala ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghatag man sang statement may angot sa pagpamumba subong kag pagpangatake sang Russia sa Ukraine, no? Kabalo kang iban nga pungsod nga gapagwa na subong sang ila sining nga mga palayagman angot sining puwerteng inaway to subong sa ila. Kita pabor bala or dapat bala si Presidente Rodrigo Duterte nga magpagwa man sang iya sining kaugalingon nga statement mga kaksyon. Abi kamo aber ang anchorman man subong nga gabi mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Didto iya sa syudad sang Escalante mga kaksyon. Allegedly isa ka mapintas nga amay ginlabo sang anak gamit ang ispading sa nawong gido. Patay mga kaksyon. Samtang nagpakuno-kuno nga pasyente nagsulod sa Pedro o kon nagsulod sa hospital dira sa syudad sa Kabankalan ay nagpangawat iya ka cellphone nagabalor sa 60,000. Aksyon Firing Line. May lang ang cellphone may ara sang GPS nagali Sir El Rey. Ginpa-check sang nurse nga tag-iya natultulan kun diin siya. Ato na siya sa barangay Tampalon. Gin-report sa police kadto ano may pupong ko eskilidalan. Ara gid ang cellphone sa bulsa niya. Aksyon Firing Line. Taga Dumaguete pa ining kawatan nga niyo. Nga ara siya sa Kabankalan. Teka dito init na sa pangpangawat niya sa Kabankalan naman siya. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita maka-aksyon 15 anyos nga grade 10 ho. Ginaligar, ginhimuslan, sospitsado, ginpasakaan na sang kaso. Aksyon Firing Line. Diri ni nagluntad sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon samtang dito sa syudad sa San Carlos Galio nagpaniro lang pispis nagilinaway sila iya sa kwan tunga sang kakahuyan ang mag-utod iya pinanglabo sang upod nila nga nagapaniro man pispis. Aksyon Firing Line. Ay nag-inano nga sitwasyon iniman. Ang iban nga balita sa probinsya, Governor Lacson nagdeklara na gid
ang pagasuportahan niya nga presidential kandidato subong amogid si Vice President Leni Robredo. Action firing line. Samtang corporate records ang BIPA gin question sa mga sugar planters mga kaksyon. Action firing line. Sa Bacolod iya, napulo ka DILG hard contact tracers i-endorse sa EOC buwas nga adlaw mga kaksyon. Action firing line. Kag OFW Help Desk sa Bacolod nagapabilin nga bukas para sa may mga himata didto iya sa Ukraine. Action firing line. Pagintindi ko do wala sang taga Bacolod, kabay lang pero bisan sinolan to nga mga Pinoy nga tututi dapat mabuligan ta sila bisan sa pagpangamuyo na lang mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Paamulya kita anay sa mga balita sa nasyonal baw. Ang balita sa nasyonal, ang isabong mga kaksyon, luyag man ni Presidente Rodrigo Duterte nga isuspender ini. Action firing line. Inigin palayag ni Senate President Tito Soto III matapos nga ginsugid man sa iya ni Senador Bato de la Rosa nga luyag man ni Duterte nga isuspender anay ining isabong online matapos iya nga wala gyapon magkalakitan ining 31 ka mga personalidad nga nagkaladula pila na kaligad o kon pila na kabulan ang nakaligad. Action firing line. Si Bato sa nagligad na dismayani siya kundi si Bato gauyat sang Committee on Public Order mga kaksyon nagpatawag sang committee hearing angot sini ang pila ka mga tag-iya sa mga bulangan waay nagtalalambong tiway nagigirespeto sa senador ta kung maginamo sina. Action firing line. And si Mr. Atong Ang ginapatawag man subong sa Senado no kon may mahambal man siya abi kag kon mamabulig siya sini kun diin aning 31. But suno iya kay Soto base hindi lang ni 31 ang nagkaladula base madamo pagid nga wala gid lang na report mga kaksyon. Action firing line. Madomdoman nyo ang pinaka-investigation sang PNP, CIDG, NBI, angot sini, tsupi ang nagapanguna nga motibo. Ara balang kung ikaw ang tag-iya sang manok, ikaw mabulang pero wala kaya aksyon nilmar ga pustas manok mo. Didto ka sa piyak mapusta kay ang manok mo gali iya. Allegedly, may ara sang manok bulang nga nagpanugid abi nga may ideya siya. Ginahuluman nila gali niya overnight ang manok kag pagkaagaluya na siya kundi wag siya ibato sa kontra. Action firing line. Kag may ginapatumar pa. Ang iban ginatakdan la sang bulang nga hindi man makadulot sa kontra. Action firing line. Ang iban nga bulang kiwi na naman. Ti tsupi gin man todo. Pero isa lang na sa ginalantaw nga motibo sang kapulisan kun nga ang pinangkuha ining mga tawo nga ini mga kaksyon. Action firing line. Bauti pasalamat kita ho kay nga subong adlaw pasalamat kita sa mahal nga Ginoo kay nga subong adlaw yara sa 951 na gidlang ang kaso sa kabug-usan nga Pilipinas mga kaksyon kon COVID-19 ang pagahambalan. Action firing line. Nagapabilin sa 52,199 ang aktibo samtang ang nag-alalayo subong nga adlaw gidlang 1,717. Action firing line. Mayo na petimaan mga kaksyon ano. And buwas nga adlaw Marso 1, las 12, karon sa kagab-ihon o kon sa kaagahon, may mga paribag-o nga classification ang bugos nga Pilipinas ilabi na gid ining 39 o kon 38 tanan ka mga lugar. Nga ini sila ang igapaidalom na sa alert level number 1. Action firing line. Sa 38 mga kaksyon sa Western Visayas, 3 lang dire ang napaidalom sa alert level number 1. Amo ni ang Aklan, Capiz, kag ang syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Samtang ang alert level number 2 na naman sa Western Visayas, amo ni ang Antique, Iloilo City mga kaksyon, kag Iloilo Province, kag ang Negros Occidental. Action firing line. Ara yang Negros Occidental sa alert level number 2, umpisa buwas nga adlaw tubtob Marso 15 mga ka-aksyon. Action firing line. Ang kaso subong sang Bacolod, subong adlaw 4, Ang Negros Occidental 2 subong adlaw. Now,
kampanya mga kaksyon, no? Ini kung kaisa daw puro na malang ni lapaw gid nga mga palayag kay ti hindi magid naton hindi ipokrito nagigita maghambal ta nga ang kampanya sa mga kandidato ta nasunod tang health protocol. Action firing line. Pero sunod diri makaksyon sa Department of Interior and Local Government. Kundi may mag-aumpisa ng kampanya sa lokal, no, sa March 2025 na. Sunod diri sa DILG, kung magpatigayon gidman sang kampanya ang aton sini nga mga kandidato, di maginato ng punggan subong gani way pakampanya sako ng libot nila. Action firing line. Dapat nga kuan mo siya, isanto mo siya kung ano nga alert level number or classification ang isa ka lugar, mga kaaksyon. Ining palayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Nga dapat sa resolution nga 10732 sang COMELEC, nakitaon gidra mo nga ang level 1 dapat ang capacity sina yara sa 70% indoor or outdoor ang pwede makatambong sang nasambit yang kampanya. Action firing line. And ang sundon ta ang interagency task force o kon IETF. Dapat ginaksyon so kung gusto mo magtambong sa kampanya, dapat bakunado kagid. Ahay. Di paano na di mo na ginaya mabantayan kung paano mo ni mabantayan ang linibo-libo nga nagakadtos kampanya. Action firing line. Kag nagalantaw labi na gid ang mga supporters. Sige na lang total sobra na o lapit na duha ka tuig gid ano. Isining nga Marso do managduha ka tuig na gid si COVID-19 nga nagumpisa diri sa Pilipinas. Daw na mungol na kita guro kag ako guro lapit na libo guro ang nahambal ko diri sobra pa nga health protocol, mag face mask kita, mag face shield kita, social distancing dira, alcohol, hugas kag kun ano-ano na lang. Puwerte nang hinambalanay tadi. So hindi naman ni guro bag-o sa aton. Disiplina na lang gid sa kaugalingon ta, no? Hindi ka mamalipay nga ho ang Bacolod alert level number 1 na, ang Negros alert level number 2. At nagapatimaan ina nga nagaday down na gid man ang COVID-19. Pero ang akon lang da ginakulbaan after election basi ano naman ang matabo. Action firing line. Kabay pa nga wala lang kay ti sadtong Sara and Marcos nga karavan nagligad nga semana Miyerkules. So far as nasubong daw malinong man ang Negros Occidental kag Bacolod. Kabay pa nga wala na gid si COVID-19 no? Balabantayan ta lang bisan ara na ta sa new normal kay kabalo kay ning alert level number 1. Kuan mo magulang na lang ni sa new normal Ang diferensya na lang gid naton diri nga may mga face mask kita. Action firing line. So kung mag-new normal na gid mga situation ta, hindi ta lang gid anay pagbiyaan nga magdula face mask ta, itakod ta lang gid na. Amo nang pinakasubong ginbilin sang gobyerno nawong ta ang face mask mga kaksyon baw. Kadamo gihapon kita makitaan nga wala naga face mask dira sa may home site to. Tupad sang Palawan Pawn Shop. May isa dira kabalaligyaan nga ila manog baligya sagwa wala gid ga face mask. Action firing line. Lalaki, no? Munohon mo nga wala sa face mask daw tapungulon niya pa ka. Action firing line. Mga idiomatic. Nablang kung isa nag-ayo ka na, sir, basi pwede ka face mask, nag-entertain ikaw sa customer. Oo, nagbakal kita kape, bla kay mahiligong kita magkape-kape. Baw, tinulok, kaya ka pa masakit kagin kadlawan. Action firing line. Pero importante nga nahimo ko ang akon siniresponsibilidad nga isa ka citizen nga nagsaway sa iya. Pero ang pagsaway, ang pag-approach pagkanami, sir, basi pwede ka lang ka face mask? Nag-entertainar ka customer mo? Awaya, bahala kay mo diya. Action firing line. Amo na mga tao nga mga kabalan, kag wala namang-an sa aton sitwasyon. Action Brian Morden. Action firing line. May namang-an man guro pero gago-gago lang Action firing line. Pasensya sang word nga gingamit ko kisa mainit na bala nga kita ginhawa ta ng halong sa aton palibot kay para dalayon nga madula si COVID-19. May mga tao pa nga nagaminango gyapon. Action firing line. Ay, perte. Anyways, Arya, grabe, subong mga kaksyon, diri kita, dulo discuss kita gamay. Kabalo ka, pila na ni kaadlaw nga girahay to sa Russia and Ukraine mga kaksyon. Kadamo pa sa mga utod naton nga wala gid sang ideya. Kung ano gibala ang pinakapuno kag ginhalinan, sining pagpalupad sang rocket sang Russia didto iya sa Ukraine mga kaksyon. Action firing line.
kag nagligad to na mention pa ko ang allegations sang Russia sa Ukraine. May mga Russians nga yara naga-star man sa Ukraine mo. Suno kuno sa presidente. May mga Russians nga luyag patyon sang mga taga Ukraine man, Ukrainians. Pero ang pinaka-dalom sini maka-aksyon, puwerte gidya kadalom nga istorya. Action firing line. Kabalo kamo sadtong 1949, no? 1949, medyo mga pila pa lang katuig nga natapos ang World War Number 2, mga kaksyon, no? Bugos nga kalibutan. Nagpatigayon sa isa ka meeting, mga kaksyon, ang pila ka pungsod nga nasakupan sang Europe, sa North America kag subong man sa Asia, mga kaksyon. Action firing line. Kag ang ini nga mga pungsod, mga 12 ini sila kabilog nga mga pungsod. Hindi tanan. Kag naghimo sila sang isa ka organization nga gintawag nila nga NATO o kon North Atlantic Treaty Organization. Anong bot silingon siling NATO makaksyon o kon North Atlantic Treaty Organization? Anyways, kintukod nila ini April 4, 1949. Action firing line. Ang tinutuyo sini, of course, ang nagapanguna dire United States of America. Ang tinutuyo nila sina dire, ang pinaka-purpose, mga kaksyon, amo iyang punggan ang padayon nga lapad man sang military nga aspeto sang iban nga pungsod, labi na ang Russia, mga kaksyon. Action firing line. Kay kabalo kamo ang Russia, abi mo daw kalinong lang, pero grabe ka powerful ining Russia sa bugos man nga kalibutan, mga kaksyon. May mga puder nga dapat man sa Russia panindugan ang ila sini nga puder. Action firing line. Sang gintukod ining NATO nga ini makaksyon, mayara gid lamang sang 12 iya ka mga pungsod sang 1949, no? 12 gid lamang, ha. Kay hindi ka man basta-basta nga maka-intra or maka-partisipar diri sa ila kon ang imo sini nga pungsod medyo ura-ura man lang kag hindi man kwan, hindi man ka may kapasidad, hindi ka man pwede ka intra diri. Ti syempre ang nagapanguna diri sang 1949 amo ang US, of course. Ang United Kingdom, UK, mga kaksyon, lakip na diri ang Portugal, Norway, ari man upod man ni ang Luxembourg. I'm sorry, di ko ba ikwan sa ilang mga kwan diri. Italy, mga kaksyon, isa man ini sa 12, ha. Lakip na diri ang Canada, ang Denmark, subong man ang Greenland, Iceland, Italy, subong man ang Netherlands kag amo na ang mga 12 mga kaksyon nga una nga nagpatindog sining North Atlantic Treaty Organization. Action firing line. Now, sa dalayon nga nagalakat ang panahon, mga kaksyon, nagadamo ining nasambit iya nga mga pungsod. Kay nag-ililintra na diri, like for example, abisang 1952, ang Greece nag-intra naman. Nadungagan pag idinisang kadamo na, like for example, sang Bulgaria. Ano pagtawag sini, ano? Dahil ang isa diri si ang Estonia, haraman, France, ang Hungary, nag-intra naman diri makaksyon ang Netherlands, Montenegro. Ang Montenegro bag-o lang ganiyo 2017, no? 2017 ang Slovenia, Spain, makaksyon 1982, ang Turkey, Araman, nag-upod man diring Poland. Ang Poland subong amo ning palalagyuhan, Finland amo ning palalagyuhan sa taga Ukraine subong. Action firing line. Kag basta naglabot sila iya sa 30 na subong mga kaksyon ka mga pungsod. Now,
Sa ini nga mga member mga kaaksyon, ang pinaka-purpose pag nila diri, amo nga ipatuman kung tani ang freedom, kag ang political military means mga kaaksyon, sa diin sa maabot nga mga panahon if in case ginman, although nga way tani ginapangamuyo, kung may ara sang isa nga tandugon sa sining nasambit nga mga pungsod nga miyembro sang NATO nga ini, mag-aapinay ini sila. Action firing line. Mag-aapinay ini sila mga kaaksyon. Now, ano ang connection diri sang Russia kag Ukraine? Pakaronan tayo na. Kundi 30 na sila subong. Sa nagalakat ang tinuig, ang ining NATO nga ini, nagabaton sila kag nagaay sila sa iban nga mga pungsod kung gusto nga magpamiyembro kag makaupo-upod sa ila sining nga organization. Action firing line. Kay ti nami ginman kung may ara ikaw sang kagalingon nga mga alyansa mo, no, di ba? Kung madamo mas may pwersa. Kung madamo mas may pwersa pareho bala sa kampanya sa aton di. Kung damo ang mga supporters mo ba't kitaon mo gid ang kadalagaan mo. Action firing line. Tubto mga kaaksyon nga dalayon nga dagadalayon, nagadamo ang gusto mag-upod sining NATO nga ini. And isa na diri mga kaaksyon ang ginaay karon nga magsulod sining NATO nga ini amo ni ang pungsod Ukraine. Action firing line. Pero may ara sang agreement sa una mo, ang Russia kag ang NATO nga ini, kang Russia hindi nila member ini, no? Nga dapat may border man. Hindi gusto si Russia nga ang amat-amat gapalapit sa iya pungsod ang mangin miyembro sang NATO, hindi magusto iya si Russia. Kung isa matingala kita gani kiti may kaugalingon man nga pang ginahom ang Ukraine kag iban nga pungsod nga apunggan niya iya. Action firing line. So nag-abot sa punto nga nagligad nga mga 2014 daw na nabalitaan kag na talupangdan ni Russia nga si Ukraine mga kaaksyon daw masulod sining NATO nga ini, which is nga si Ukraine kag si Russia lapitanay ina. In fact ang tawag diri ni Presidente Putin mga kaaksyon nga daw ari na lapit sa akon sining nga gate ni sila. Action firing line. Tikon lapit na gid ang miyembro sang NATO lapit sa Russia, maguba allegedly suno sa Russia ang ila sining nga military power and military personnel or anong plastada sang situation nga daw matyagan ko nga tipon ginis leya sa mga bomba kag mga personnel nila para daw mo nabi, although nga way man sang pungsod nga wala sang way isang may mga military, navy, kag air force, halos tanan may ara, pero sila doon gasululubra na ginang iban. Action firing line. So dito na mga kaaksyon, nga napuno ni giguro si Vladimir Putin kag sang nagligad nga adlaw, amo ato nga ini ang nagpalupad na sang iya sini nga mga rocket, mga kaaksyon. Action firing line. Ang pinaka-latest subong sa istorya sining inaway sang Russia kag Ukraine, ginatos-gatos na ang nagkalamatay sa sini nga mga tinion. Pwerte ng civilian amo ning kaluluoy gid. Ang mga soldiers sang Ukraine kaluluoy. Kay nga hindi basta-basta iya ang ginapalupad subong sang Russia pakadto didto iya. Action firing line. Hindi na maintindihan ang sitwasyon labi na gid sa pinaka key city sang Ukraine mga kaaksyon. Hindi magwantang sitwasyon to subong. Grabe gid ya ang subo sang ila sining sitwasyon sa nasambit nga lugar. Action firing line. Sang nagligad o kon kahapon nga adlaw, ang presidente sang Ukraine makaaksyon nga si Volodymyr Zelensky nagapangayo na gid tani sang ceasefire halin pa sa nagligad. Kag gusto makipag-istorya kay Putin. O galing, may ara sa isa ka lugar nga gusto man mag-istorya sang Russia president. Nga hindi man gusto si Ukraine president kadidto sila. Kay kabalo si Ukraine president,
nga kaalyado ya tong lugar nga kalantuan nila kun didto ginman. Action firing line. Ti gusto iya sang ni Zelensky makaksyon. Sa diri lang kita sa may Belarus ang border sang Russia kag Ukraine. Dira kita sa tunga-tunga. Action firing line. Grabing presidente iya sang kwan mo. Galing amo nang grabe nga katundanan sa isa ka leader sang pungsod. Nga sa amo ni nga sitwasyon nga binombahanay mga kaksyon. Dapat ya hindi kaya una nga magpalagyo. Ti ariyo si Volodymyr Zelensky wala siya naglayas. Siya mapatay ko di upod sang akon sini nga mga kaupdanan, mga army nila kung nandun dira, hindi ko diya maglayas. Action firing line. Amo niya mga ka-aksyon now. Ari ko gin research, grabe gin mantod mo. Kay kung i-plaster ta sa inyo, sa rank sang duha ka pungsod mga ka-aksyon, ang Russia ya rank number 2. Global rank na sa bugos nga kalibutan. Ti daw amo-amo na lang sila sang US, China, ano pang iban nga grabe nga mga pungsod, no? Do sila na malang ni, no? Do sila na malang ni. Firing line. Kung i-base nimo sa income, ati trilyones iya ya. Dollar ha, hindi iya kay piso. Dollar trilyones ang income ikumpara mo sa Ukraine, sa Russia. Population, sa pagkadamo ang population sa Russia kay kita 310 million sa pungsod Pilipinas. Dito ang Russia ya ara sa 146.3 million Russians mga kaksyon. Si Ukraine ya ara sa 43.31 million gid lamang. Kung ibase ta naman mga kaksyon sa budget, defense budget nila, ang Russia may ara sang o kanang Ukraine may ara sang 11.87 billion US dollar. Pero si Russia iya 51.3 billion US dollar. Kalayo gidya sang distansya. Action firing line. Sa mga nuclear naman niya, weapons, si Ukraine zero ganiho. Wala. Basta wala ni guro makita ang guro. Si Russia ya 6,500. Sa mga military mga kaksyon, pwerte ang military iya sang Ukraine, ang aktibo lang maybe, hindi ko lang makuhan gida, no? 560,000 Ukraine military nila to. Pero ang iya naman niya ka-Russia, believe it or not, Action El Rey, 3,015,000 katawo. Imagine mo na, ang military nila. Action firing line. Grabe ka powerful, no? Imagine niyo ang mga kababainhan nga mga militar, no? Mga soldado sa Ukraine ara sa 60,000. Sa Ukraine 60,000. Ang yan naman niya ka Russia, yara sa 50,000 mga kaksyon. Action firing line. Ang aktibo mga kaksyon nga mga aktibo iya nga mga militar sa Ukraine ara sa 200,000 gid lamang. Pero ang iya sa Russia 1,015,000. Action firing line. Imagine mo na nga mga tao ila, no? Kumbaga si Russia iya nagahimo gid sa tikang kung paano pa damuon ang iya sini nga mga military defense niya or attacks or anong situation. Away iyang gusto nila no? Away mga kaksyon. In fact, may nagahambal na gani nga base umpisa na ni sa World War III. Hindi man. Kabay pa nga hindi man. May ara kita sa mga pungsod nga way gani naga-ilintra gahipos lang. Way gid gani nga tikab. Action firing line. Kaya hindi gusto sang gamo mga kaksyon. Kay kon sa reserve armies nila mga kaksyon, si Ukraine may ara sang reserve nga 250,000. Pero si Russia, yung Action El Rey, 2 million. Action firing line. Mga reservists na nila 2 million. Sa mga tangke naman ba, susko priyagaba, si Ukraine may ara sang 2,596. Sa mga combat tanks na si Russia may 13,000
100. Action firing line. Sa mga armored ti hindi basta-basta, tag 51,000 ang Russia, tag 12,000 ang iya ka Ukraine. Basta kon ako ni basahon taran-taran makaksyon, halos half ang iban gani way gid katunga si Ukraine against Russia. Sa mga navy naman nila, sa mga pang-attack nila, mga submarines ng mga barko, damo ang Russia ikumpara sa Ukraine. Ang Ukraine way gid gani kung isa. Action firing line. Parte. Ang sitwasyon dito karon makaksyon sa Ukraine. Ginpangbayaan na sang pumuloyo ang ila sinitag sa tagsa ka mga puloy-an kag nagpalalagyo sa iban nga pungsod nga malapit sa ila. Ang pinakamasubo sini nga hapon aton sinigin check. Kay wala na sila sang may masakyan pa actual elray. Ang ginahimo sa mga pamilya kung paano magpalagyo, ginpaagi na lang sang dulo-dalagan kag pulo panago. Action firing line. May imagine mo lakton mo ang tag 20 oras, 30, 40, 50 oras. Tipila kadlaw na, tag 5 kadlaw nga laktanay, anom. Para lang makapalagyo ka, makapalayo ka dira sa sulod sa Ukraine, makaksyon nga dira ang target ni Russia. Nga amo ang bubuan kag bubuan sang iya sini nga mga rocket, ang iya sini nga mga army nga nakasinulod na didto, mga tangke de giyera nga naga-attack mga kaksyon, madisgrasya ka, mapatay ka to. Action firing line. Fuerte. Ha? Ang mga beauty queens dito sila actually, Ray, nag-ililintra na sa mga army kag soldado sang Ukraine. Nga nag-ililintra, nagkadto to sila, malapit iya sa barracks sang mga soldado, naglilinya na, wala pili, babaye, lalaki, bakla o kuntumboy nga willing makipag-away mga kaksyon, kadto lang kamo to kay gaan kamo armas, agod, nga makabato kita. Action firing line. Why ni sila mahimo mo? Kay pila man lang ila sining aktibo nga mga soldiers nila, dutay man lang mo. Tinga attack sila ya thousands. Thousands of thousands. Namo sila. Babaye, lalaki nagililintra na to, mga beauty queens, iban mga artista, ang iban, why na pili? Perti ya. May isa to gani nga may pila ka mga pamilya nga nagalinakat. May isa ka pamilya nga na-interview mga kaksyon sang mga media nga tuman didto. Pamangkot siya sang iya sini nga mga kabataan. Kung palagyo sila, pamangkot Action El Rey sang iya kabataan nga nagalinakat sila nga mga wala pa maayo buot. Kundiin ang ila amay, Action El Rey. Abi mo kung anong ginasabat sang Iloy, samtang nga nagatululagay ang luha, naghambal nga ang inyo amay, masunod lang to sa aton. Action firing line. Siya kundiin kita makadto subong, miyembro na kita sa mga refugees, yung natawag o nagpilalagyo, ang inyo amay, maabot lang to siya, masunod lang to sa aton pila ka adlaw. Sako lang to siya. Action firing line. State by state nga pagplastar Action El Rey mo. Pero likom ihibalo sa mga kabataan nga ang ila amay ato to naglinya agod nga mag-intra na away batok sa mga Russian soldiers, mga kaksyon. Action firing line. Nagahamba lang ang Iloy nga ang inyo amay, si daddy nyo maabot lang to masunod sa aton, pila ka adlaw. Pero ang ara sa dughan kag dughan kag utok sang Iloy, nagahambal sa hinay nga paghambal sa huna-huna niya. Siya ambot, kung makakita ay pa kami sang inyo amay. Action Brian Borden. Action firing line. Gahambal ang Iloy mo, siya ambot, kung magpakita ay pa kami sang inyo amay, o kung magkilit anay pa kita, upod sa inyo amay. Action
Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Grabe kasubo nga statement sang isa ka asawa upod ang kabataan nga wala sang mga animo nga nagapinalagyo para maluwas ang ila kaugalingon sa giyera nga nagaluntad sang Russia kag Ukraine subong. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Kung kaysa nagaugtas kita diri na ano na ning saka sang presyo sang aton gatong buwas saka ana naman kita sang 80 sentimos bla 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 bla. Pero hindi ina tuman ka masilid ni nga hitabo or sitwasyon sa aton. Kay inaya gatong lang. Pero subong dito sa Ukraine, infierno ang ilak sitwasyon. Aksyon Firing Line. Grabe kasubo mga kaksyon. Hindi basta-basta. That's why ang iban nga mga pungsod nga alay subong sang NATO, why sila naga ililintra? In the first place, ining si Ukraine hindi pa member sang NATO. So possibly kung mangin member na siya, ika-31 kung tani ini siya. Aksyon Firing Line. Galing kita binomba ni sang Russia. Binomba na sang Russia, mga kaksyon. So we don't know kung anong next sini. So kabay pa madayon ang ilaw sini nga pistoks. Kay kon may intindi lang ni si Putin, kay intindi giman sa ginimo yung maalam ni presidente, na? Pag hands up pa lang to ni Ukraine president nga amo iya si may tani ko apelyidos ni mga De La Cruz lang kag mga kuano kay hapos basahon. Zelensky nga ceasefire action El Rey sang daw sang Biyernes pa to. Tani naguntat na. Kay ti naga-hands up naman ang tao gani nga tama na nga pamumba. Ti wala gid sige gyapon. Gusto ba kipag-istorya? Way patawad, way gabaton sang kapatawaran o kon daw gaampo naman to gani, istoryahan di ba? Aksyon Firing Line. Pero aside sining na research naton mga kaksyon, we don't know if may ara pagidya sang mas madalom nga motibo sini. Ang akon gamay lang ni katama nga research akon so that nga may ideya kita kung anong kamungunuan base may iban pagid i-correct nyo lang ako, no? I-correct nyo lang ako kung may iban pagida nga nakitaan ninyo nga wala kuya matukiban, mas manami pagid. Aksyon Firing Line. Kung basahon ko diri ang comparison sang ila nga mga hinganiban, purya gaba, sa pagkalayo-layo sang disgrasya. So iban nga mga pungsod nagahipos, so nga nagahatag sang ilang nga pag-condemn amo ang Amerika, Canada, ang Britain mga kaksyon, ang British government, ang iban pagin nga daw may pulopwersa man, na? Ang pungsod Pilipinas subong si Presidente Rodrigo Duterte wala gid gatikab. Mayo man na, hipos lang danay kay una-una hindi man ta member sang NATO. Ikaduha, medyo malayo-layo to sila sa aton diri. Although nga may mga Pinoy, tato mga 400 Pinoys ang ato to subong. Na? Ikatatlo, hindi lang gid. Magpakalinong. Kaya wala kita sang hinganiban nga ibato if in case giban paluparan tadi sang Russia mga kaksyon. You know what? Action El Rey. Si Russia may ara sang hinganiban nga within 24 hours Action El Rey. Pwede ya gubon ang bugos nga kalibutan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Timatikab ka pa Pilipinas? Si Piri na ng baba nyo, tutukan taning COVID-19 kag politika. Sang 2016, si Presidente Rodrigo Duterte, gindayaw yun na si Presidente Vladimir Putin, nga isa ka baganihan nga presidente. Aksyon Firing Line. Masubo, pero amo ng realidad subong. The only thing nga mabulig naton amo ang pagpangamuyo. Pray for Ukraine, pray for Russia. Nga matauhan sila kung tani nga tani inang mauntat na ni. Kadamo sa mga ways nga pwede mahimo agod nga mauntat ining inaway. Ano giblang gusto sang Russia? Ano giblang gusto sang Ukraine? Ano giblang gusto sang presidente?
nga giinamog gid sini. Action firing line. Amo na lang ang sitwasyon no. Ti kabay pa, ha? Kabay pa nga buwas makabati na ta nga ceasefire na. Buwas nakabati na ta nga way na. May ara sang bag-o kasal. Ang edad sang babae 21 years old. Ang lalaki naman iya 24 anyos. Pagkatapos nila kasal sa nagligad nga adlaw, ti dapat mahanimon sila Action El Rey, no? Action Helms, no? Kadtos labis Boracay, abe. Kadtos la di sa may Palawan, no? Sa El Nido, da. Ining taga-Ukraine nga bagong kasal. You know what? Ang ginhimo nila, imbes nga mag-honeymoon bilang bag-o nga kasal, newlyweds, abe, dito sila nagkadto iya sa may katapo sang mga soldiers sang gobyerno sang Ukraine. Naglinya kag nagkuha sang armas, subong nagligad tong adlaw ang ginapakita nila nga litrato, nakatrahe sila kag nakabag-ong kasal. Subong ang ginapakita sining bag-o kasal nga pila pa lang adlaw, AK-47 mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Magyera sila iya. Oh, ti ano kung ikaw ato ka sa Ukraine, anong mahimo mo bi? Ha? Anong mahimo mo kay makalaubos ka mo to? So kung hindi ka mo magililintra nga mga kalalakinhan dira or sino man nga mga babae nga may kusog, maubos ka mo. At least makabulig-bulig ang pila ka milyon nga mga lalaki to nga matagaan ka armas lutang kag makapakigbato. Galing kay ti ang armas sila manggagmay. Hamakon mo paluparan kay mo isang daw mga poste nga mga racket poste sa Sirico na ho. Action firing line. Nga kung magtupa ina sa isa ka lugar, ya mawasaag yang isa ya ka syudad Action El Rey. Di man no kada man. Di pinaka the best nga solution diri is mag-inistoryahanay sa ibabaw sang kape kag hanbalan kuno dapat ang gusto nga matabo. Action Brian Warden. Action firing line. Ang balik naton karon mga ka-aksyon sa ato nga pagpangalaga istoryahan ta ang ining pagsuporta na ni Governor Lacson kay Vice President Leni Robredo bilang kandidato sa pagka-presidente sa 2022 nga pinilihay. Action firing line. Pero antes pa naman ta na mga ka-aksyon, ginidorso ko sa inyo Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabata. bilang kay Elvira Hilogo, Motoy Bibe, nagamonitor sa Sunshine Valley, Bacolod. Nina Hazel Lupez, nagamonitor man. Elizabeth Gabala, God bless, more power to Arb, salamat. Rosalinda Omison Araman sa Purok Kape, DSB. Virgil Pinda, nagamonitor sa Celine Homes, stay safe and God bless. Maria Leia Mara Bailes, Banaglorioso sa Camellia, Bacolod South. Nanyo Len Sharaman, Eric Moico, Lorna Diligencia, Marilo Travilla Catinoy, Toto Tatan, good evening Sumbray. Si Jolito Villanueva, Chief Operation Officer na siya sang H or RHN Security Agency, yana sang late Reynaldo H. Novero Sr. or si Papang Novero. Subong ang naga-manage si Lulan Novero kag si Villanueva, may kaso nang nakabunggo siya tawo somewhere dira sa singkang kong party sa kay Duterte, dapat lang maghatag siya statement party sa gira sang Russia. Eric Moico, gusto ko hindi na lang maghatag statement si Kulto di ko. Mainit lang ulo ko kung magambal na siya.
Base abuyan mo pa ang TV or habuyon mo pa ang TV sang sapatos. Kanugon. Kanugon sa TV maguba nga wala tan-awa, no? Si Michael Cinco Lamayen, good evening Sumbray, watching live, Barangay Alihis, keep safe always and God bless. Lorna Diligencia, Joby Monares, Milili Oligo sa Bani Cave, Imbong Jocampo, good evening Sumbray, ang langis da sa Ukraine ang luyag agawan sang Russia, isa pa gid na. Georgia Gargasiran, haraman sa Singkang. Si Milili Oligo, ginagreet niya lang si Namstar, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matt Mayo Jinky Dailagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Veronica Santillan Manukan, Eric Moyko, pang 31 na tani ang Ukraine sa members sang NATO. Gusto na, check to name mo sir. Ray Cabarkil, good evening Action Bry, nya punta Action Bry nami kaon habang kapamati sa Action Radio. Tamiyaw ko lang gali si Vladimir Putin. Parte may kay great ka to sa iya ba? Maluoy ka man sa taga-Ukraine, sir. Tod no? Natamyaw mo lang siya, ah. Eric, diktador kasi si Putin, ginkulbaan na si Putin nga magpamember ang Ukraine. May ginunahan niya na kay kon member na si Ukraine sa NATO, sigurado ko tapukan gisa sang mga pungsod nga nag-ililintraman. Alvin Pereiras, Shane Anthony, may gabi Action Brian watching New Jersey, patamiyaw lang kuda sa family Lipania. Thanks, God bless. Sina, no, Len, sambal niya. Good evening, Action Brian. Well, much better not to comment na lang. Si President but kung may good communication sa every country nga involved sa friendship or may migo na sa mas okay nga indulge. Kanami, no? Niya lang, too much better to have peaceful talks between Ukraine and Russia. May God grant us peace. Correct na, tsakto gina. Dapat ka hatagim sa statement, dapat encouragement sa mga peace talks. Hindi kay magulo intra man ka kuris-kuris. Kiba si paluparan kita. Christine Minies Villalubos, si Melvin Piñafiel, Nicanor Ticala Araman, Eric Moyko pangabuso ng ginahimo ni Putin. Balaan niya na mahina ang Ukraine sa armas pangyera. Si Homa Lomina Araman, si Eric daw parihas storya sa pelikula sa Life is Beautiful mid-90s. Ay gali ka sir. Nigilang taon ko ni be. Baskog yung mga pipis mo do rapper ka sir no. Dennis Richard Timoroma, good evening Sumbray. Ako yawan man ko gani panghukay kung ano gid ang madalom nga rason sang paggirahay sa duha ka pungsod pero blanco man ko. Pero ti subong okay ka na sir, may ideya ka na. Thank you gid sir na. Si Eric Abalya sa Tanistayan si Putin, kriminal na tao wala kahadlok sa Diyos. Kabudlay mga muna no. Vanessa Mayo, happy Monday morning here, Action Bry, watching live stream here sa Minnesota, USA. Thanks. Thank you again. Rochelle Evangelista. Dennis Hihastro. Ay, si Sir Dennis. So, Sir Dennis, may gabi na si mo, Sir Hihastro, na, a teacher from Barangay Bunga, DSB. Ha? Eric, pati-pati ka man sina kay Kulto. Kapigaw, ulo na tao, ang gusto niya lang na mga pang kickback. Abtik na sa ina nga bagay, hay nako, kaluluoy ang pungsod ta sa iya. Wala digdid. Kiga-aking si Eric Moyko, Sir Eric. Mila Paternal, naga-monitor man. Tuto Tatan, si Villanueva mo na gintiro sa lapit sa apat. Itong may 39 kapilas. Oo. Thank you again sa information, sir. Thank you again. Sige. Mapawayway lang ko. Next na topic naton kanami ni kay Kwanani. And ang nagpagwa na sa statement si Governor Lacson nga si Leni ang suportahan niya. Na? Sige, na okay man. Si Wilma Stewarts, naga-monitor man. Salamat. Bit ka beautiful ba? Noel Amar, si Putin hindi siya gusto mag-join sa Ukraine sa NATO. Since before, sang 1949, ginaha na siya. Hindi siya kay gusto niya may own world siya. Si Ukraine. Sige, relax so gamay din ako maghalinda ha. Dira lang kamo para pagbalik ta damo man kamo gyapon nga naga-monitor. Sige, alas 7:57.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Marlon Hinovia, mga kaksyon. Good evening, Sombray. Greet lang monitor kami sa DSB Bunga. Sa Bunga DSB. Good evening, Son Idol. Bray, always gid ga monitor si mo. Toribio family, Richie Toribio, gali sa La Castillana, Barangay Talaptap. Salamat gid. Good evening, Sombray. Monitor lang di kag kinahanglan gid nga maghatag statement ang aton presidente kung ano ang mahambalya kay makaluluoy gidto subong ang mga tawo sa Ukraine. Kag grasya, tamyaw ko lang dayon ang family is to kuning sa Barangay Mansablay. Sige, las 8:11 na. Action Firing Line. Ang mga balita na Aksyon Marlon ni Navia dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Provincial Capital Reports. Aksyon Mar, maayong gabi. Aksyon na bro, unahon ko lang ang report gikan sa may karapatan ni Governor Bong Lacson. Kay naging tuldo ka naging man ni Gov Lacson ang pamangkot sa kalabanan. Ang mga negosanon pati rakalod doon kung sinong suportahan niya kandidato sa pagka-presidente. Mugid man aksyon na bro ang duda sa kalabanan. Wala sa liwan kundi si Vice President ni Robredo. No, mayo kay halin mismo ya kay Gov Lacson ang ining deklarasyon. Pero sa pamangkot ak sobray kung sino yang suportahan niya nga kandidato sa pagka-vice presidente, amo naman ang sobray ang question mark tugtog sa mga tayon. Kaya kalabanan nga mga alkalde ko di BDM sa lagi magpiyang suportahan atong mga 28 ang majority sa mga kongresista. Iring sa case ni presidential candidate ni Robredo, laban-laban ang sunbray nga ang magasuporta kay Lini lagi niya presidente. Laban-laban na kandidato or kandidata sa pagka-vice presidente ang suportahan. Nga nagpili mga nagsunbray nga nako man na posibilidad na dari sa Negros Occidental may ara sang nagadoso nga Lini Sara. So, waya bayi-bayi. Perti, no? Oo, waya bayi-bayi. Bye-bye.
Kung tumatabo yung aksong bray, Aha. ito rin na sa Pilipinas ay, no, ang Power- kami sa Presidente Baye. Power girls dayon guwate, no? Oo, Oo. dara na aksong bray mapamatudaan kung nano ang mahimo man siyang kababayenhan Aha. kapag gobyerno sa Pilipinas. Now, March 11, naman ang schedule ng Grand Rally ni Lene dari sa Bacolod. Mhm. Although kawai ang sumbray sa mga kumpirmar, pero ang report kina baton ti ang venue siri, dira sa may Panaad Park and Stadium. Wow. Oo, Panaad. Di ano ba lang Panaad? Naku dako. Ginagumalahan sa gobyerno, provincial. Aha. Pagkabati ka sumaray kahapon pa lang, nga Panaad ang venue, feeling ko amo na na. No, basta Panaad, yan, ti amo na na ang hambal sa kalabanan nga huwag naman sa suportahan si Gov. Walakso kundi si Lene Robredo. Pero kung pag-abot, magkanto si Lene, diri, of course, doon niya ginang vice presidente niya, Action May, no? Aha. Sigurado, Aha. plus ang mga kandidato niya sa pagkasenador Mhm. Correct. na kundi si Lacson Nationalist People's Coalition NPC, yung isa nga national political Aha. party. Galing kay di ba na problema kung na presidential candidate ng paghahambalan. So, wala man kandidato sa pagka-presidente nga ang political party NPC. Di ba si Soto, NPC, ina? Galing kay Vice President. Oo, tinga gadwa-duha pa kay linyaman nila galin sa political party nila. Una, best action bray, why galing sa consultation sa mga miyembro. I see. Ang nag-decide si Soto na mapapili bilang Vice President. Why magkonsulta ang mga miyembro sa dalom? Ay, Ang rason, siguro sombray COVID-19 pandemic hindi ay pwede katipon-tipon to. Ito na rason. Presidente pa lang, ang Vice President question pa na sombray, bisan pa nga si Vicente Soto, NPC. Siguro NPC man, aliado sila nga duwa. Aha. Pero why sa desisyon? Ay lang sa nga political party. Kapon pa ni Hambal Digo, may meeting NPC. Ang diri sa Negros Occidental, ang matambong ko tani, amo si former Congresswoman, Sieding Alvarez. Galing wala ba na yun? Yung talana ni sa masunod nga bulan. Alas 12 unod, sunod nga bulan na. Aha. Buwas na, buwas. Oo, duga-duga. Sumbray, sunod nga bulan na. Pasti pa lang buwan. Kasi schedule ni. Kaya gara nila sumbray direksyonan kung bala ang kasugtan nila sa presidential candidate na suportahan sa man nagsumbray sa Vice President. Abot silingon, pasi kung tugutan nila mga miyembro nila na nagpili sa kaugaligon na pagkasuportahan or ma-order ang NPC na si Soto ginang pagkasuportahan tangod si Soto nagkaserbi bilang chairman sa sila nga partido. Ati laban gid eh. Di mabalantang sobray na kay magadepende si Gov sa kay Sieding Alvarez na muna sa nasalenta na isa sa mga official dress NPC sa Negros Occidental na nakatambong sa siring meeting. Subong lang nga eleksyon to ng NPC nga daw kalinong ni Jackson Marna. Linong at sobray, Linong? duwa ang nga may taliwan nga daan ang bata mga kwangko Linong kay why sila kandidato sa pagka-presidente? Gani ba no? Linong gitna, no? Kung may kandidato sila sa presidente, yun na siguro sobray medyo mag-gahod na siya. Amo sila sa PDP laban, PDP laban na ulihiman, may kandidato sa pagka-presidente. Ti subong gani daw dido gadya gani daw gid jak butwa si PDP laban no? Yung kalabanan nga PDP laban, wala sa Maylos ang suporta sa BBM Sara. Gani man, why na to? Ay kalabanan ng Subrayda, di MDP man mo. Din na, dito ka. Ikaw din yung presidente, no? Oo, nakususbong na rin sa Bacolod, kagahan Negros Occidental. Nanong pinagkarason ni Gov. Lacson nga asilini, agin pili niya. Piling ni Lacson na hambal ko na ni. Nga ang pinakamasaligang na kandidato subong, amo nang suportahan ko. Trust na ginatawag. Kung kasalig ka sa isa katawo, no question. Why naman sa dapat sa magkutunda? Ang dila bala ni Lacson, Action Bar ka, tanda na Action Bar. Oo, kag Japan nila ginanay Correct. Ang mag-decide. Kag yung nga ginahambal. Yari si Gov. Lacson, angot sa Kaline.
Well, of course, when people ask me who I'm supporting or voting for, I confirm it. No? That ever since Mayor Justino announced it, I am confirming it. That's part of I'm going right now. I think obvious na, no? Many already manifested support. It's obvious already, no? That after the announcement of Mayor Justino. Why am I for Lenny? I think I said this before. When we face our ballot on May 9, there's only one question that you should ask yourself. Is who do you trust? And you don't even have to explain why you trust the person. So that's the main reason why I'm voting for any candidate for that moment. Ang wala to tak sobray ko bala si Gov mabayo man po shopping. Aha. Mapot nga marsoon sa Biyernes ng adlaw. At dapat gid lang mapakita gid siya kabalo kang pagsuksok mo sang panapton action bar nga the same ang kolor sa ginasuportahan mo nagapakita na nang porting kaluyag mo siya mo. Dali man pero may report ang sobray nga nabaton ko. Aha. Na sa pag-grand rally din ni Lili sa Bacolod, may ara grupo ang sobray nga India po shopping ang suksokon nila. Ano gali? Kundi pula. Oy. Ano na iya? Pula yung susukon. Aha. Pero, pagtang nila, may naka-higot na ribbon or tila na duwag o shopping. Anong butsilingon sila? Ibalabon na kung sinong pula din sa lokal. Dalahig di galing tunga des, Bacolod gali. Madumdum ka sa pag-grand rally din ni Marcos, may nagbayo man ko te. Yes, aha. Galing wa ilang to sila nakahigot ang pula. Iniya, kung nagbayo din ang pula ang lokal na grupo politikal, asuksok sila yung mahigot sila sa agtang ko shopping. Para ma-identify gid sila abi. Kahit hindi matidahan nga BBM. Correct na. Ako lang info ang sumraya. Nga masaksihan nga makitaan sa panaad sa Stadium. Dapat mapatahi na para ma-identify gid sila nga ng klaro gid dapat patahi na sila subong sang bayo nga sapyak pink, sapyak pula para sigurado gid basi mapalos na bang higot sa ulo nila. Pwede man nagsumroy. No, pwede man na. No, kay impuno nung pula kag pink, daw kalaw ay man subaray sa resultas na. Basila. Pula kag pink. Pusha full ba? Daw ka budlay i-identify nga si kandare color na. Gani ba daw? Pwede man na iban. Mabayo pula, madargo pink. Pwede man. Or madargo pula, mabayo pink. May naramdaman ko subong nga ini nga tao ko magsuksok pink daw kaangayan gini si Action Mar mo bantayan ta ni be. Para nga layo pa, matalang ka mantil la. Yeah, walang tarang sa paray March 11. Pero Action Mar are kundi 28 ka mga alkaldes gidya naggalulupod to sa kay BBM Sara. Ti sa 28 na sa pagkadamo sang Love Negros nga mga alkalde damo sinong pudyot to ni Lacson di nga mga alkalde na to tatlo na lang sa liga niya para kay Lene. Although nga alkalde malanto yang butante lain man pero lain gidya man kon may sa laligan ka kada banwa kag syudad mo. Ang balag sobra ni Gov siling niya hindi ko magsiling nga tong tatlo nga way magsuporta sa BBM Sara Lene na to. Siling ni Gov sila na ya ang may right nga maghambal kung sino sila. Kung sino ilang ang suportahan. Kaya tablo ni Cadiz, City Mayor Bading Escalante, Maria Gina Lizares ang Sipalay, Tagay City Mayor Alfredo Marian Di Marañon III. Ano tablo? Sa Sipalay daw klaro na to yung pink ya, pero sa Sagay kag sa Cadiz daw ay patakbate gid na. Kung ako pamangkot ng sumbraya, 95% man mo. I see. 98% galing nga daraman sila. Okay. Sa suportahan ni Go. Galing kayo mo na, lain gid nga sila gid mo mahambal. Correct na, no? Dito gani sa San Carlos, subong di gumawa na ni subong ang balita ni Negros Wide, ang balita mo blang nagdeklara ni si Lacson. Bo kadamo sa taga San Carlos sa komentar nga suluhon niya lang kay BBM kami diya. Okay, may marating order to sa first district mo. Gani man Hindi ko ito magpati, bot lang kung anong ang dagatan mo sa eleksyon. Galing kiti, damo pa man niya ang YG dyan nagtambong sa Grand Rally ni BBM nga hindi tatumahambal sila nga BBM man sila kasi Lene man to sila kiti pila
sobra ta di milyon sa Negros Action Mar, Dili ka na nagsobray, way pa ni silang 100% din nga darabid sila mo kanya aban. Ika pa lang ang kandidato nagkampanya di. Gusto gina ya. Tamo pa sobray kang way pa. Tiyan mo na aso sila nga sayan. Correct na. Ang isa, binalbagan ang sobray nga balita. Ano na, reklamo ni isa ka dako nga sugar planters group. May 5 sobray ka mga asosasyon sa mga sugar planters mo. Ang isa sa 5 amo ning Bita, amo ning binalbagan Isabela Planters Association Incorporated. Ang miyembro sila sa una, si Timel Managbilog. Si 10,000. Kaya pati mga sugar planters sa may Negros Oriental, dili sila sobray pamiyembro. Kung asosasyon, siyempre may arak kamo sang mga pasulundan, may bylaws, kada mga benepisyo. Kag may arak sang dara ka magsumbra nagakuha kang cheque, based sa nga production. Ang reklamo nga daw ginakasyon nagsumbra diri ang corporate records. Since October 1, 2020, sa papungko sang nagasabi presidente nga si Francis Rojas, ang ila pa nagsumbra ni nga tani itugutan sila nga makapatagayon sang inspection. No, ma-inspect nila ang libro sa ilang sa nga asosasyon para na ang mga meetings, ang business transaction, ang financial statements, ang bank accounts, bank statements, kag ang record sa mga deposit sa sobray. Kasi na until now, why ni kapasukan na malaghaw in action bray. Kapag bila sa mga senaryo of kunita bo, na ginisuhan sang cheque ang bilang nila sa miyembro na way unod. Talbog or umpok ang cheque at sumray. Disgrasya. Sang reklamo, hindi kami pwede isa-isa. So, bakit balong-balong pinabot-abo ni? Buwa sa mga miyembro nila, una pamati ko dali, Arnolfo Ferrer, taga-Pinay Negros Oriental ni siya, ang iya sa rin nga eksperyensya. Tungod ganin sa itong mga 2 years ago nga nag-bounce ang chiki. Inipagay na pa loan ko sa ila, tapos nagsulubra ang bayad namon. Kabalo ko, kaya gina-record ko, tiyan mo talagang reklamo ko. Tapos ila ko ginripanan daw sa excess nga nabayad. Tapos ang ginhimo gidyan nila ang akon proceed kada semana ginaubos nila po. Kaya deduct sa akon loan 10,000, 20,000. Awid nila tanan. Kuha nila piso. Ginisyo nila sa akon nga chiki piso. Kung wala ko sang ginasaligan nga iban, disgrasya ka sa mga tao. Aring ikaduha naman ang sobray si Eva Ariola, isa man sa miyembro sa silang asosasyon. Rights na sang mga members to inspect ang sang libro, sang minutes, sang all business records. So it's stated man sa bylaws sang association, and then as well as it's stated man sa aton layi sang Pilipinas corporation law. Na-receive nila sa I think may return card kami February 15 na-receive sang ang mga letters. Every board of directors or trustees, and then also the officers. Since nga why sila response, nakato kami di kay ti amo nga letter mo nag-inform kami. So subong pagkadto namon nag-ambal ang ilang manager nga nag-contact sa ang ilang attorney, and then subong nga adlaw kuno ma-reply ang ilang attorney regarding sang action man nga himuon nila. So amo na lang nagstorya tong mga planters na ihulaton Ang office manager sobra mo na istorya nila kay ila. Office manager si Edgardo Hervasio, gintugyan ini nga problema sa ilang nga legal counsel pag mapadala sila sa sabat subong adlaw gid Pebrero 28. Pila na nakatuig gaway na matukiba di man lawig na action bar? Mga October 2020, mga 2 ka tuig sulod na 2 ka tuig na price. Gamon ning plasada. Aring manager ang kasaling sa manager nga si Edgardo Hervasio. We received it only last week, no? Okay. And immediately we referred it to our lawyers. Sir, there's no problem about entertaining them, no? We'll give it to them. But now, I just called up the lawyer. We have to reply within the day because we are given up to February 28 only. So, ang sulat nila, nagkasiling, halin ang ilang sulat, ang ilang address is Biscom Binalbagan. So, we'll reply them according man sa ilang kinanglan. To look into the records and everything. As of now, ang mahambal ko lang, no,
we will entertain kung ano man gid ang request sa amon mga frontier. You will be receiving a lot of maybe after this, no? In fact, immediately after we receive their request, actually they made such request, no? In fact, we have the board meeting last week. So, ang munang initial nga nila nga we have to deal with this within the time framework man. Ang sunod sa abogado, na pamagot para sa abogado, we are going to reply within the day. Kaya we are given up to today. Sobray balikan ta ni boss 1028 kung anong kaundan sa ilang nga reply. Balikan sa Kapitolyo provincial ang ka-action na Marlon Hanovia. Mga kaso sa din ka man sa Pinaus, labuton ka sa Amon Barita sa Serviso. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita na sa Action, Pabacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita na Action Marlon ni Navia dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. At balik naton dungagan tang aton sini mabalita pero ang endorso naton sa inyo DTX 500. Hambal ni Sir Mario Lim Himenea, kalo ka green, face mask ka pink, bayo ka pula, short ka puti. Ano tsura mo naman? Ray Flores, Barriuga, naga-monitor man. Si Mario, again, action bright pantalon ka puti, bayo mo pula, inang hapin sa kamot, yasang motor pink nan. Kompleto, kundi way kontra, no? Nicanor Tikalar Aman, God bless Gov Bong Lacson. Dennis Richard, or pwede man nga nagtunga sila ni Vice Gov para kon magdaog si Ma'am Lenny makadali-dali kita, kag kon magdaog si BBM makadali-dali man kita. Tunga gid sila ya. Tunga gid sila Sir Dennis, tunga sila nga diba? Side by side. Cynthia SLGD. Only the people can tell, not the politicians. God bless Gov Lacson, be strong. Have faith in God. If God is with us, naglumpat. Who can be against us? This is what the Bible says. Thank you, God. Si Thurs Vergara Sancho, good evening, so Brian, more than watching live, Barangay Montilla, Moises Padilla. Siga, balik ko dugay-dugay, ma-relax lang ko. Alas 8:30. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano na action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A,
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga
posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Las 8:44 na sa aton sini nga pagpangalagad. Good evening, Action Bry. Diri sa amon sa Binalbangan, damo nagalagaw sa merkado, wala na gamask. Amo na mga tao nga mga salawayon gid. Action Firing Line. Mga salawayon gid kaayo, no? Good evening, Action Bry. Para sa akon, hindi na lang guro mag-intra si Presidente Rodrigo Duterte sa away sang Russia kag Ukraine kay basi kita ding mabombahan, mapulbos gid kita. Action Firing Line. Evening, Action Bry, always ko ga monitor sa imo. Si Karen Miraflor niya sang Barangay Tangob. Thank you, good. Sige. Good evening, Action Bry. Si Putin sa akon lang opinion, hindi na mag-usar ka sang nuclear arsenal niya kay kon usaron niya it defeats ang iya purpose na makuha ang Ukraine. Pulbos, hindi na tuman. Bulbos man. I think na alert niya lang mga generals niya kay guro pamahog man ini sa NATO. Pamahog man o forces na basi mag-intra sa away nila sa Ukraine. Ba? Utod gali ba kanami tani sang imong nga text ba? Action Firing Line. Way pagin man ginaplastarya pa ko baga ang mga advance to nga ginapaatake subong ti makamamatay mangyapon. Dalagko man o kon gagmay, patay ka gidya. Bisan magkinaano kabalo kamo ang Ukraine makaksyon sa pagka gamay. Ikumpara mo ti ano balang Russia, rank number 2 sa bugos nga kalibutan ang ka-level niya sini kung imo gilang tawon ti Amerika ang China Action Firing Line. Kagiban pa nga mga higante man nga pungsod dira sa Europe mga kaksyon. Ti ang Ukraine inkwintrohon mo, ay layo gid ka tama. Galing kay ti sa nambal ko na kina, wala ta kahibalo kung ano pagit ang madalom nga motibo aside from NATO nga ini mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, no? Gusto ko para sa dahon taning balita na Action Dale plus sa City Hall, galing ka alang-alang na gid, no? Ibalita ko na lang sa inyo sa may Sitio Fuentes, Barangay Mabini, Syudad sang Escalante, madinugoon man tong insidente matapos nga mapatay sang anak ang iya sining nga amay. Action Firing Line. Allegedly, ang amay kag anak naga-inom-inom sang Sabado sang gabi, tubdob maglinalisay. Pagkatapos, kumuha sang binangon ng amay kag linagas ang anak kay labuon. Maayo lang kay madasig magdalagan, nakapalagyo sa likod sang puloyan, pero ang anak nagkuha sang ispading sa balay sang utod niya. Pagbalik niya, way pang duha-duha, hinanusan kalabo ang amaya sa nawong gid tanan-tanan, tub-tub nga napatay mga kaksyon. Action Firing Line.
Allegedly, suno kay Police Lieutenant Colonel Rocky DCR, ang hepe sang Escalante PNP, ining amay mapintas sa mga kabataan kag sa ila pamilya. Pero tayo nagpalagyo na lang siya, no? Galing kay Tiway Takbalo, kung ano gid bla kapintas, gid di ba si sobra-sobra na gid bla, probisan pa. Galing kay ti siya man patsyon, kung why siya nakapalagyo, mga kaksyon. Doon ito maka-explicar kung ano din tabahi, no? Kay ti may ara sang motibo eh. Action firing line. Tingiloy kay na, nagpadulong sa police station kay nagpalayag nga hindi sila mag-file kaso pagwaon or gid pagwa kay na ang ining suspitsado, mga kaksyon. Ti mga amay da, bisan ano mo nga pagkaamay, kung daw sobra-sobra ng ginahimo sa kabataan mo, basi malabaan kagid man ton. Action firing line. Pero sa kabataan, bisan ano ka grabe nakatunton ang amay nyo, basi pwede pa man lang kabok palagyo. Palagihoy laan na, hindi nyo nang pagpatya ay. Action Brian Warden. Action firing line. Ang iningabayan sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap, mga kaksyon. Kung nagagamit ka sini aga, udto kag sa gabi, sigurado ako mangin may gabi lang kay Madam Le. Sumbray, tamyaw ko lang ang mga pasyente ko sa DSB Biniten Liganad Family. Pasyente, pariente, pariente. Merly Gonzaga, may gabi Action Bray. As always, monitor lang kami sa imo program, Firing Line. Kag sa tanan nga programa nyo. God bless. Salamat. Okay, si Jory Nipomosino, naga-monitor man. Thurs Vergara, Sancho, Action Bray, more than watching live, Barangay Montilla, Moises Padilla. Sige. Halos na ubos-ubos ko naging man greet ang iban, balikan talang ang iban karon na kung may time pa. 8:49. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong,
Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre
sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari Ang oras medyo kulabos na. Action Firing Line. Apila na lang ka days gini subong Action El Rey ang before ang election 70 paki-right by action an 770 si Tinta Diaz nagid lamang ang nabilin kag verdict na or pamatbatan ta ang aton sini nga mga kandidato halin sa presidente down to councilors. Action Firing Line. Ang akon advokasya kada kami before mag-wind up, hindi ka mo magbuto kung ginatagan gid ka mo kwarta, no? Gintagaan ka mo kwarta. Hindi nyo man pagbutuha kung pananaw nyo mayo yuhomya, kabalo magkanta, ka magsaot, gwapo kag looking artista. Action Firing Line. Hindi nyo man pagbutuha, bisan pamilya nyo na, pero pananawan nyo duway man lang sa mabulig sa aton sining komunidad. Ang pinaka-the best nga butuhon nyo dapat ang aragid sa kapasidad sang tao nga mangin leader naton sa pungsod mga kaksyon. Hindi kay lapit lang na sa tagipusoon mo, do kanami gini siyan magyumyuhom pero way man kapasidad, base madisgrasya lang kita. So pilian nyo gid ang may ara sang capacity, ang may intensyon nga magbulig sa aton sining nga pungsod mga kaksyon. Action Firing Line.
Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, mga ka-aksyon. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid, nagaagdama na, hilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline, kag sa gabi sa Action Firing Line. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio!